Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo tanan. Tawag siya Asad for Men. Iya ni siya ni Latafa. No, panglalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, pahala ka, pag gusto ka. Te, ano ni siya konsimutan. Bali makahang kag mainit nga vanilla kag sandalwood. Na, no? Simple lang ni siya. Isa lang kalinya ang iya nga mga nota. Spicy notes, clove, vanilla, amber, kag sandalwood. Amo lang na. Wala gin lista kung ano ang mga spices ang gingamit, pero ang clove na lista. No, masimutan mo ang timpla sing vanilla kag amber kag sandalwood na kanami gitya. Angay siya sa tugnaw nga panahon o kon pang date night sa gabi, no? Ang temperatura nga angay para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kon 10 to 21 degrees Celsius. Te, hambasing bana ko, ini nga pahamot ang gid siya sing Sauvage Elixir ni Dior. Na, kaginsimutan ko man, baw, do amo-amo sila duha. Pero, hindi siya kopya, kay lain-lain iya nga mga nota. Iniya, simple lang ni siya, pero elegante. Na, angay ni siya suksukon, pangadlaw-adlaw, pwede man sa mga naming nga okasyon, no? Kag, nang ano ni siya ng popular nga hamot, no? Damo nga tao nga dali lang manamian sini. Na, te, kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!